Perfect. Kay Christine Celoso. Uy, Celosa ni Saguray. Ay, Celoso. Kaya apelyido ya Celoso. Kay, sino pa ginakari? Virgie Alpinda. Good morning, man. ARB. Uy, nadula. Da lang gada ako. Nadula ako. Nagambal kabi nga, excuse me, danay. Sila magsugot nga ma-excuse ikaw. So, nag-adjust man sila. No? Ara na. Yes, perfect. Good morning, man, sa tanan nga nagapamati subong adlaw sa liwat sa mga dagali. Sa mga, may mga nagalabyan ko kisa Blackson Boy, magpatrol-patrol ko kung aga. Mga, magpatrol-patrol. Patdamo, idya mo. Patrol-patrol. Magpatrolling. Hindi na damo ko maglahog. Hala ka lang, magpatrol-patrol. Nang sa mga, mga hutuda na wala. Hutuda. Tanaw sila sa Facebook Live na. Correct, oo. Kaya tiagap sila gahalin sa ila balay, kay para ang hutudahan dumanan. Mga tuda-tuda. Tuda, oo. Kaya ang kuna mo, ang hutudahan dumanan. So, sa mga tuda. Sa mga Tricycle Owners and Drivers Association. Yes. Tunda mo sila, tudas. Tudas kita. Hindi lang. Daog. Oo. Nagapamati na sila sa tanan nga nagatanaw o nagapamati. Good morning dira sa inyo. Yes, mga tricycle drivers naton, mga tricycle drivers, mga jeepney drivers. Good morning sa inyo. Pero may ara man yung iban na action boy nga nagabalon yung isang wireless nga radio. Wireless. Thank you so Di much. battery? Di battery. Wireless mo, no? Oo. Sa kay Dennis Richard Tiboro, Maundra, good morning, man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Nga bag-ulang nagtumpilak sa iyang electric bike. Ay la, nga ama. Nga ama man. Hindi man tumpilak, tumba lang. Tumba lang. Electric bike. Yung baklan sa ni Doc Mayo. Wow, feeling ko nasakyan niya pa ano. Electric bike, feeling ko mo nang dalo ni di puli. Feeling ko. Malay mo, gakwa na nga may pakpak sa piyak or sa likod. Kag sa duwa-diyo, sakyan niya, papuli. Grabe, no? Grabe nga. Dito Lupad sa paminsaron mo, bla? Dito sa ila, habi lang action boy, electric. Diriya ginabiyahe. Ginabiyahe na di electric bike, ginakuha na diya. Ginabutangan sidecar. Ginabutangan sidecar. Dosto. Wais kita. Anong lain ng colors ng akon nga mga kwandiman? Anong lain ng color? Kasi na do color blind lang subong ano man. Hindi bang naglain do namaguhan ko sa color. Duga color yellow. Sa akon wala man niya OMG. Daw gold ang color. Kinanlan na magbakal. Ay na? Gold ang color ya. Di kinanlan na gani magbakal. Sang gold? Kaya gold na. Mami, lasabat mga kagamala. Good morning, man. Sige, standby kita na sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang duha ka angkas sa motorsiklo kag malubha naman ang kondisyon sang driver matapos na aksidente sa motorsiklo las 11 ang takna sang kagabi sa Purok 14, Barangay Asya sa Banwa sang Hinuwaan. Ang mga napatay ginkilala ka sa John Clarence Gundan, 17 anyos kag Romel Traya, 18 anyos, samtang maluba naman ang kaimtangan ni Jeff Jeric Nosal, 17 anyos, ng mga driver sa motorsiklo.
Sa interview sa Aksyon Reports Afternoon Edition, naging pahayag ni Police Major John Ganzon, ang hepe sa hinawaan PNP, nga madandog ang dalan tungod nag-ulan kag may kadasigon ang pagpadalagan ni Nosal, rason nga nakasagaid ang sa gutter kag natumba. Sa nagtabog sanday traya kag gondon nga ginturaan sa ila kamatayon. Suno kay Ganzon, wala sang suksok nga helmet ang tatlo ka mga nag-angkasanay sa motorsiklo. Natupok naman ang panimala nga ginapanag-iyahan ni Adela Peña, Florida nga ginhalinan sang sunog, samtang partially damaged naman ang duha ka mga kaingod balay sini nga ginapanag-iyahan naman ni Maria Trinidad Seba Alfonso kag Gertrudes Quebrar sa Purok 7 Maso Street, Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod, mga alas 7:25 sang aga, Hunyo 29. Sa investigasyon sa BFP, nagdangat sa 1.5 milyones pesos ang balor sang damage nga sa puloy kag kagamitan nga ginhalit sa sunog. Pilason man ang duha ka persona nga sanday Sharia May Avila 30 anyos, minor injury. Imar Drilon 36 anyos nga nakaangkon sa madamo nga abrasion kag laceration kag lunsay nagapuyo sa nasambit nga lugar. Nagahilibio naman si a certain Apple sa nakita nga ginabitbit pagwa sang katapos ang BFP nga patay na ang duha ka ido sini nga Shih Tzu. Sa investigasyon sa BFP, nagwa nga overheated electrical installation sa mga wires nga yara sa second floor ang gintunaan sang sunog. Sa iba maraton nga balita lokal, nagsapol naman si Governor Eugenio Bong Lacson, kaupod ang Safe Water Team, mga representante gikan sa USAID, Water District kay iban nga stakeholders para ikonsulta ang pagsiguro sang sufisyenteng potable water resource sa probinsya sa masunod nga 3 ka tuig. Suno kay Lacson, plano nga magtukod sa pinakauna nga bulk water supply sa Imbang kag Malugo Rivers agon makabulig sa kinahanglan nga supply sa tubig sang probinsya. Duha pa ni Lacson ang duha ka masuba nga makita sa siyudad sa Silay, may dako nga potensyal para gamiton bilang water resources. Ginpahayag man ni Lacson nga para masiguro ang safe, matinlo kag potable nga tubig, pangunahan sang gobyerno probinsyal ang pag-develop sang bulk water supply. Suno pa kay Lacson, hindi imposible nga makapatukod sang bulk water facility sa masunod nga 3 ka tuig. Naimuluan sa nasambit nga pagsinapol, ginpaambit man sa mga water districts ang status sa ilang ginakuhaan sa tubig kag sa karon ang current underground resource hindi na sufisyente sa bugos ng isla pag-abot sa tuig 2035. Positibo naman si Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nga matagan pagtamod ang inaduso nga Negros Panay Bridge kag aliwat nga pagkilala sa Negros Island Region sa idalam sang Marcos administration. Sunod kay Lacson, bentaha man nga isa ka negrense magapungko nga Senate President, mangod mas matagan prioridad ang nasambit nga mga pangabay. Palayag ni Lacson, dako ang mabulig sini sa probinsya ilabi na sa pagpasanyog sang ekonomiya. Nagpanugya naman si Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Sefar Gerard Kaelian nga mag-aligmat ang Negrosanon sa malain nga panahon. Ginpahayag ni Kaelian nga sa piyak nga hindi direkta makaapekto sa probinsya ang Bagyo Kaloy, ang monsoon trough kag southwest monsoon ang nagatuga naman sa mapag-ulan. Suno kay Kaelian, ang duha ka weather disturbance sa karon nga nag-apekto sa probinsya ang mahimo makatuga sa mabasko nga pag-ulan nga posible halinan sa mga pag-ulan. Suno pa kay Kaelian, light to heavy rains ang posible magluntad sa Negros Occidental lakip na sa siyudad sa Bacolod. Samtang ang Bagyo Kaloy naman ang hindi magalawig sa pungsod sa natala na ini nga magwa sa Philippine Area of Responsibility. Ang Kaloy going out ni siya, sir, mo. Ang tropical depression Kaloy, but it will still influence the weather system sa aton nga sa aton nga sa Visayas diri sa Negros Occidental. Sa iban pa nga balita lokal, hulaton ni Police Major Junji Liba ang pagpungko ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ugaling antes niya uyata ng Bacolod Traffic Authority Office ukon bitaw. Sunod kay Liba, ginbutang siya bilang Assistant Chief sa Traffic Enforcement Unit ukon TEU sa Bacolod City Police Office. Si Liba ang ginrelieve sa pwesto bilang hepe sa Police Station No. 9 kag ginbusla ni Police Captain Rondel Tapa. Sa interview sa Aksyon Radyo, ginklaro ni Liba nga hindi siya Assistant Chief sa City Drug Enforcement Unit tuhay sa unang report. Sunod kay Police Major Liba, ang pagpungko niya bilang Assistant Chief sa TEU sa Bacolod City Police Office ang ginakabig TO position para sa posisyon nga Police Lieutenant Colonel.
Today, haligi kita sa 9. So, since ang target na ibutang is to head bitaw, since wala pa man ang transition period or wala pa man ang total nga take-over sa baguhan administration, bilang sa amon niya sa staffing pattern, mabutangi ko as Assistant Traffic Enforcement Unit or TEU. Si Police Major Junji Liba. Ginkaka sa pwesto bilang hepe sa Escalante City PNP si Police Lieutenant Colonel Rocky Desiar, epektibo Hunyo 23, tuwing 2022. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Dorasco, ang spokesperson sa NOCPO, bago lamang nakakuha sang kopya sang mando ang NOCPO may angot sa reassignment ni Desiar. Ginpahagman ni Dorasco nga mahimo personal nga desisyon ni Desiar nga magsaylo sa Police Regional Office 3. Sa karon, si Police Lieutenant Glenn Fortunas, ang Deputy Chief of Police ng Escalante PNP, ang pinakamataas ng opisyal sang pulis sa mga syudad. Wala pa sang hepe ang gindesignar ang NOCPO agad magbulos kay Desiar sa Escalante PNP. Wala naman sang may kangtanan sa mga kasong wala pa masolbar ang pagkakas sa hepes ng silay kag hinigaran PNP. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sang NOCPO, ang banwa sa hinigaran ang natalana nga upgrade bilang isa ka class municipality kag base sa pulisa sang class A municipality kag base sa pulisa sang Philippine National Police dapat isa ka police major kon police lieutenant colonel ang magapungko sa banwa bilang hepe. Bangod sinigin pahayag ni Donasco nga hindi na kwalipikado ang ranggo ni Police Captain Ryan Villasario para magpungko bilang Chief of Police sa hinigaran PNP. Giinklaro man ni Donasco nga wala sang request nga nabato na NOCPO para sa pag-relieve kay Villasario kag pagbulos ni Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. Dugang pa hindi man rason ang wala pa nasolbang nga kaso sa pagpangluthan sa utod sang bodyguard ni Mayor Nadia Arceo sa pagkakas kay Villasario. Samtang natalana naman nga magbalik sa Police Regional Office 6 si Police Lieutenant Colonel Robert Petate, rason kung nga aging kakasin ni sa pwesto bilang hepe sa Silay City PNP. Sunod kay Donasco, magapangita si Petate sa isa ka posisyon sa PRO 6 nga kwalipikado para sa iya promosyon nga mangin isa ka full-fledged colonel. Naibalaan si Police Lieutenant Colonel Mark Daroca nagbulos kay Petate bilang hepe sa Silay City PNP. Nakapalagyo ay sa kanay rebelde sa pagservice ang warrant of arrest batok sa iya alas 9 sa tong Hunyo 28 sa sitio Minnesota, Jutay, Barangay Sag-ang, Banwa sa La Castellana. Ang subject sa operation ang ikilala kay Ramonito Osano alias Tito, 64 anyos, kag residente sang Barangay Sag-ang sa mga Banwa. Sunod kay Police Captain Arjan Darrell Nigos, ang hepe sang La Castellana PNP, nakita ni Osano nga nagapadulong ang gintingog nga puwersa sa kapulisan kag ini ang gilayon nga nagpalagyo gikan sa iya nga sininga puluyan. Nagluntad ang pagwala na isang lupok kag nalumpat sa sapa si Osano malapit sa isning balay. Pahayag ni Nigos, si Osano ang may kaso nga frustrated murder, attempted homicide kag paglapas sa lahi nga dagan dumili sa pagupot sang illegal nga armas kag eksplosibo. Sa katapusan nga balita lokal, naglambot sa 506 ka mga persona nagkaladagpan sa Police Regional Office 6 sa ginpatigan nga birada semana umpisa Hunyo 20 tubtob Hunyo 26, 2022 sa Western Visayas. Sa 506 ka mga nagkaladagpan, 238 diring wanted persons, 66 ang nadagpan bangod sa illegal nga droga, 13 sa pagupot sa illegal nga armas, kag 189 sa illegal nga panahora. Samtang nagdangat naman sa 258 gramos ang inasuspetson shabu, kag 2,000 ka grapos sa marijuana nga nagbalor sa 1.9 milyones pesos ang na-recover sa Western Visayas sa sulod lamang sa isa ka semana. 216 ka mga armas kag 17 ka mga eksplosibo naman ang na-recover kag in-surrender sa PRO 6. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18. Saka sa pletihan sa madipasahero nga salakyan, ginaprobahan sang LTFRB. Samtang DILG nagpangabay nga hindi magsunog sang FEG ni PBBM. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kag sa ato And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo. Oy, good morning na dira sa kay Vicente Samolde, no? Kay Melinda Demirin sa La Carlota City. Good morning. Kay Teresa Linaha Kayaw, Mayang Agaman, kay Ating Eriman. Si Ating. Si Ating na ni sa gali. Si Atia. Oo, si Ating na ni sa gali. Gusto na niyan sa kuno nga tawgon sa Ating. Okay. Ating. Do ka kwan do ka loving kuno Hindi mo bala. ba kalimtan for may NG, ha? Ating. Ganin NG ni. Alang mo sing ati. Ating. Atagon mo gid gani. Ating. Basi mo naman sunggod sa simo, ha? Ito kay Delikado. sa mo do endearment bala nga Okay. ating. Ating. Di ba ito ko lang ino atiya. Kung lalaki na kabalo ka, no? Atong Kuying. Kuying. Kuya ano ko? Kay ate kag kuya mo. Ating kag kuying. Sabag. Sa kay Generos Arguelas Flores, morning mandra sa imo Generos. Annalyn Abanto Bilanggoy. Ches Zamora sa GSBC Partner of CHR. Naman? Sige. Kay Melvin Peñafiel, good morning man. Kag kay Arambal ni Ches. Ay, kadwa. Good morning, GSB Partners of Christ in Palaka Norte. Ulo Pandan, sa Ilagali Church. Kay Chris Vilma Treyes, good morning. Nagatanaw sila kuno live dira sa may East Homes 3. Barangay Estefania, thank you so much. Kay Matt Rock, mayang aga. Kid Mijares from Gardenville Subdivision, Barangay Tangub. Thank you so Morning much. sa imo kid, no? Kag dira sa migo ko kay sino ganito man? Sino nga migo mo, ma? Nalipat Sino ko. pala? Lipat ko sang iyang Tao ba to, bagay? Tamyaw ko lang sa karon liwat. Dugay lang. Paano dumadadanay? Kay Ruel Hipilga, may aga dra sa imo. Kay Maninoy ko da, Bob Francia. Ay, oo. Kada kita. Ay, si Maninoy mo, musta na itong akong kwanda. Ay, way ka. Ang mga box to gani, wala na to. Taga-sugataay namon nga duwa, ginambala niya ko nga, ihada man nyaga ta. Ay, napasmo na lang ko, wala kaya po ng panyaga. Yayad naman niya kata niya, pipirahan tayo ng bayad takron. Kada anay namon, panyaga. Amot na, nagkalapas mo na ko kung ginulat kong panyaga yan. Sige pa mati, nasa subong, kada sugatay, ginamon niya, wala ipanyapon. Panyaga Puro lang. panyaga. Di sa kibalo, kapag alas 6, Scorpio na nasiya to mo. Ay, Cinderella. Cinderella. Sa gatig baliw na sa mo. Amo na. Kapag ka-plus, nasa kong alas 6. Pagka alas 6, gatig baliw na nasa kailangan mapulit na sa 4-6. Ay, true. Pero di ka buot. Strict ba? Pero di ka buot. Good. Pero ang Baxter na nambot na to 34. Guro doon 24. Do wala pa kita balikan. Okay lang naman Ninoy Kunda, itawagan ko pa ni Sigani karon no? Tinadumduman mo ng migo mo nga tamyamon mo?
Karon lang. Karon lang. Surprise. Surprise. Miss Jenke di Alagdon, good morning man dira sa imo, no? Yes. Kag sa iya mga pamilya dira sa DSB. Kay Mama Lolit, kag kay Papa Joe. Di Si alagdon. Kirina dira Villaflor, good morning. No? Yes. Doon nahidlaw na ko sang empanada ba? Hindi man na sa piyak na gina order pa ito dito na to gyapon eh. Pero dito sa ila to, di ba? Kaya sinong gina-order to do pakaisa man ang ni Miss Jenke. True. Si Maninoy mo one ball galyo. Maninoy! Kag si Maninay mo Alma Alvarez Galyo ha, congratulate namo na sa kapon. Oo. Kay na-promote na siyang head, I think, or general manager. Si Maninay Alma. Oo, sang isa ka, sang purchasing section wala sang isa ka resort bala dito. Wow! Congrats, Maninay Alma. So, kung dito kita, hindi man tato ka libre. Oo. Kay bayaran ni Maninay mo one ball. Ay, wow! Bayad ta. Di ang problema na ang plain ticket. Amo na la. At least maglambot ato. Na, medyo maiba na. Wala problema kung dito na. Makulo kasino, totoo yan. Ay, wow! Sana all. Doon ka sa shalon, gagidya kayo sa... Di, nagano ka to sa Las Vegas, pre. Sino lang ko, pre. Makulo kasino ko to, pre, sa MGM Grand Arena. Grabe, no? Grabe, no? Hindi gani sa mga din pa na to, sa mga Caesars Palace. Hoy. Pagbuwan na to, Grabe, Sino, no? gamay, Sana all. Makala na to yan. Las Vegas mo. Oh, grabe, no? Las Vegas. Nevada. Kay Ruel Montaño Vicente, good morning dira sa imo. Ara na kamuda ha. Standby ko. Ari lang kami na. Kami lang bala sa inyo. Ano? Kaya? Jose Hirson Lapinig Junio from LLP Building Office. Good morning. Kag dira man sa kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Ay, oo. At nagapangagad ko tablang ko one time malakat tatungan ng tabok tablas piyak suba. Oo. May bangka. May talabukan pag ito. May bangka na da nga masakay ka tabok sa piyak suba tapos may mga balay-balay na to ka pwede ka to kapaluto mga kasag, mga muna. Do ano ko pa lang kaban do lipat ko lang do kaban. Kaban? Kaban. Pwede ka to tabok suba. Gabi, no? Vicente Escobar, morning man. Sige, standby na sa mga balita national. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginaprubahan na sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pangabay nga saka sa pletihan sa mga di-pasaherong kasalakyan sa bilog nga Pilipinas. Sa desisyon sang LTFRB, gin-grant ang motion sa nagkalain-lain nga transport group para sa pagpasaka sa plete.
Sa bagong aplitihan, pesos ang isaka sa traditional nga PUJ sa NCR, Region 3 kag 4 kung 10 pesos na ang minimum fare sa una nga 4 ka kilometro ang biyahe. Sa iban nga mga riyon, magasaka naman sang 2 ka pesos o kung nalin sa 9 pesos, mahimo na nga 11 pesos sa unang 4 ka kilometro, apang wala sa saka sa dugang nga kilometro. Ginaprubahan man sa ahensya ang 13 pesos nga plete halin sa 12 pesos para sa modern PUJ sa bilog nga pungsod. Gintala na sa Hulyo 1, 2022 ang implementasyon sa bagong plete sa di pasay nga salakyan sa bilog nga pungsod. Nagpangabay ang Department of the Interior and Local Government sa mga realista nga hindi magsunog sang effigy sa mga protesta sa pagpanumpa buwas o kung subong nga adlaw ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. kag ipatumon man sa Philippine National Police ang pulisa nga no permit, no rally. Inangin pahayag sa otoridad antes sa patigayunon ang inaugurasyon ni Marcos sa National Museum nga among pagabantayan sa 18,000 ka mga pulis, soldado kag Coast Guard personnel. Ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Año nga wala nila gina-encourage ang pagsunog sang effigy tungod may mga violasyon man ina sa kasuguan kaangay sang Clean Air Act kag ilagin pahayag nga peaceful assembly. Importante suno kay Anyo nga mapabutyag lamang sa mga realista ang ila sini mga sentimiento. Ginpahayag naman sa PNP nga may kapulisan nga nagahulat sa mga realista sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. kung magpatigayon sila sa aktibidad sa Guasang Freedom Park. Suno kay Major General Valeriano De Leon, Director for Operations ng PNP, ang mga realista makatiner lamang sa sulod sang 4 ka mga designar nga Freedom Parks kaangay sang Liwasang Bonifacio, Plaza Miranda, Plaza Moriones kag Plaza Dilao. Duha man ni De Leon, luyag lamang nila nga ipatuman ang kalinong kag kung ano kung disiplinado ang mga Pinoy, ilabi na nga bug-o sa kalibutan ang magasaksi sang kahiwatan. Ginapaabot naman sa Philippine National Police ang malapit sa 30,000 katawo magakadto sa Intramuros area kung maglantaw sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. subong adlaw Huwebes. Ginpahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, ginbuksan sang organizers sa Intramuros Golf Course bilang lugar para sa mga civilian attendees nga luyag maglantaw sa inaugurasyon. Ang lugar may kapasidad sa 25,000 tubtob 30,000 ka mga individual. Tungod sini nag-apelar ang PNP sa mga tambong nga hindi magdala sang backpacks, non-transparent water containers, matalong kag mataliwis nga mga bagay kaangay sang cutter, kutsilyo kag iban pa, makaulubong nga linon kag sigarilyo, chemicals, fireworks kag pyrotechnics, lighters, posporo kag iban pa nga combustible items, lakip na ang drone. Ginasuportahan ni Senator-elect JV Ejercito nga mapaiway ang natalana nga barangay kag sangko ang kabataan eleksyon sa maabot nga Disyembre. Rason sa nagbalik nga senador mo ang bago lamang natapos ng eleksyon sang Mayo nga gingastuhan sang gobyerno. Makapaayo suno sa ginapaabot nga mga pamuno sa Senate Committee on Local Government nga malukar pa sa mga mas importante nga mga bagay ang pondo nga pagagamiton sa eleksyon. Suno kay Ejercito, pwede ka makapaayo nga mapaiway ang isa katuig nga mong eleksyon para makapreparar sang husto ang gobyerno. Duha pa ni Ejercito, nagkinahanglan pa nga may magasumeter sang hagna angot diri kag maaprubahan sang duha ka patalgan sang Kongreso. Pahayag pa sa senador nga kulang ang 3 ka tuig para sa pagserbe sa mga opisyal sa barangay, apang posible man nga malawig ang 5 ka tuig, ilabi na kung hindi maayo ang pagtrabaho. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag naman ni Senate President Vicente Soto III nga nasumiter na sa Office of the Ombudsman ang report sa Senate Committee of the Whole nga nagapakita sa listahan nga nalaki pangalan sa madamong opisyal sa Customs kag Agriculture nga aligar may kalabtanan sa agricultural smuggling. Ginpahayag man ni Soto nga kalakip sa report ang rekomendasyon sa komitiba kung sanday sinon dapat pasakaan sang kaso. Magluwas sa Ombudsman, ginkompirma ni Soto nga nagpadala man sang kopya sa report kay incoming President Ferdinand Marcos Jr. nga mo magadumalas sa Department of Agriculture halin sa adlaw nga magapungko ini bilang Chief Executive sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Inyo gipamatian aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Ubod yapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!